No? Sa Australia. Good morning, Ma'am Lilian. Kay Priscil Guanzon. Good morning, Aksyon Boy Dorel. Patamyo Family Guanzon. Sa Villanueva, dra sa may Kansu, Hinubaan. Good morning. Kay Joy Drilon. Good morning. May landa nga pag Bonitor. Kay Ma'am Vanessa Mayo, araman siya. Vanessa Mayo is watching. Miss Heaven Heaven man, araman. Kay Jocelyn Andrada Changson. Good morning, Aksyon Boy and Aksyon Dorel, watching from Mansilingan. Good AM lang ko, no, kay Amelia Caspe. Keep safe, everyone. Opingo Changyona, good morning. Yes, Miss Heaven Heaven, good morning. Kag Aksyon Boy, ginagreet ko lang si Baby Cowrie, 8 months niya kagapon. Happy 8 months old, di ba? 8 months ang maganda akong manag 1 year, gina-celebrate gina yung kada bulan niya. Ano yung tawag sina? Month, sari? Month day? Ano man? Paano na siya naman? Di ba pwede ka birth month, Birth no? month? Amo na guro, Basta usually amo na sa mga kilala, ka Aksyon Boy. Kamay mga baby bulan. sila. Kada bulan. Basta pag going 1 year old, kada bulan gina-celebrate nila ang kung saan bata ang ilang mga bata. Okay, sige. Correct. So kagapon 8-month-old siya, Aksyon Boy. Belated happy birthday man kay Ronald Antolo, alin sa kay sa wife niya, sa kay Judy, kag sa iya mga kabataan nga si Laika kag Shane. Good morning and belated happy birthday Ronald. Di nga na to dampe? Ha? Ricky Calves. Sige. Sa kay Jessie Posaga. Away pa ba sa Ricky? Good morning kuno kay Ricky, aling kay Ricky Calves. Good morning man, ginatamyaw si Purita Pahilanag kag kay Ricky o kon sa Pahilanag family, no? Good morning man, halin kay Jessie Aposaga. Halin sa Batad, Iloilo. Okay. Batad, Iloilo. Maricel Estelioso. Gapamati siya kung permit. Thank you, ma'am. Joe Lutaw. Lisa Asuncion Dijardo. From Villamonte. Inday Blaza. Kay Nico Pacheco. Pachelo. Patami sa family Pacheco. Watching from Agisan, Himaylan City. Siya yung Pachelo. Tapos ang pamilya ang ginagsamyo yung Pacheco. Tagala Carlota, nagli si Joe Lutaw, no? June Rose Rule Gav, watching live from the town of Ihu di Pongol, Hinigaran. Edward Meneses, yes, alias Batok, Section 7, Sangria, 4th siya year. nagali na. Tumalintan ko pa. Section 7 sa 4th year. Yes. Kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning man. Kag of course sa classmate kiluwat na kay Totong Hirona, maayong aga sa imo Tong. Emmy Esmeralda Dolido, Leonie Artus, monitor lang from Sagay. Renan Rico, live from Sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castellana. Yes. Good morning, Banwasang La Castellana. Jose Hirson Lapinig Junio, sa kay Anasol Sumugat sa Dueste. Sige, kada be? Okay, Ma'am Vanessa Mayo, good morning lang sa teacher niya, Aksyon Boy, si Miss Suzette Santander. Miss S. Miss S. And to my CC, sa tangob ko no, si Mrs. Det Alvarez. Love you, CC Halong from Ma'am Vanessa Mayo. Kay Ashley Taipen, good morning po, watching sa ato niya Facebook Live Production Boy sa Hinubaan. Upod niya si Ana May Tarino. Mahila na pagpamati kay Dennis Richard Tiboroma. Good morning again, Aksyon Boy and Mommy Doors. And sa Energy Fans Club, good morning man. Good luck Miami Heat, especially to my twin, Tyler Hero. Ni magbasa? Hero. Sige. Go, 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 bro. Sana all. Standby na sa mga balita national. There is Action Balita Morning Edition. Balita. Mabugaw na hangin nagadap yan na ikaw nang ginapamati alam
diligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gid. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagsobra sa ginapa sa manugbaligya sa mga merkado nakikbahin sa swab testing sa 3 kadalagko ang mga merkado sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Istorya Espesyal, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga 1,200 lamang ang ila estimated nga magapaidalom sa swab test apang naglambot sa 1,786 ang turnout sang mga nagpa-swab test. Ginparawagan ni Ang sa kung sino man ang may sintomas ng COVID-19 pareho sa trangkaso ang mahimo magpadulong sa Bacolod Respiratory Operations Center. Suno kay Ang pag-abot sa BRO, iga-check sang doktor kahatagan sang rekomendasyon kun bala. Kinahanglan nga ipaidalom sa swab test. Ginpasalamatan ni Ang kooperasyon sa mga manugbaligya sa sining nga programa. Nagpasalamat si Bacolod City Mayor Evelio Lunadia sa 1,786 ka mga public market vendors nga nagpaidalom sa surveillance swab testing sa itong Sabadong adlaw Oktubre 10. Sa press statement ni Lunadia, iyagin pahayag nga badamo na sa mga tao ang nakahibalo nga kinahanglanon ng testing sa pagpakig-away kontra COVID-19. Suno kay Lunadia, ang pagpakig-away kontra COVID-19 ang kinahanglan sang partisipasyon kag kooperasyon sang tanan para magmadinalagon. Pero suno sa alkalde apisal sa COVID-19 pandemic, may mga tao sa gihapon nga nag-exploit sang sitwasyon para sa ila political agenda. Nag-apelar si Nadia sa mga nagapamulitika nga ipaiway ang ila agenda bangod maabot man ang tinion para sa politika. Nagpasalamat si Nadia sa swabbers kag frontliners, city officials, market association leaders, PNP, market officials kag iban pa. Ginpatag naman ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga imbitado ini sa ginpatagan nga rally sa pila ka mga market vendors ang Libertad Market nga nagapamatok sa ginpatagan nga surveillance swab testing sa naligid nga Sabado. Una, ang ipakabalaot ni City Legal Officer Joselito Bayatan, si Gamboa nga iya gintawag nga nagapanglabugay sa sining programa sang LGU. Sunod kay Gamboa, 3 kasulat ka mga market vendors ang inpadala sa sanggo ng panlusod damlag lang, apang wala ini gintalakay sang konseho kag sa baylo, ginendorso kay Mayor Evelio Lunardia. Duha pa ni Gamboa, aya presensya sa rally among iyang atikang para mapamatian ang concern sa mga market vendors. Ginklaro ni Gamboa nga wala niya ginapamatukan ang testing nga iya ginaduso sa 2 Abril apang dapat kuntani hatagan sang ayuda ang ipaidalom sa test kag dalon sa isolation facility in kaso nga magpositibo sa COVID-19. Sa impormasyon gikan sa Bacolod PIO, ang mga market vendors ang ipaidalom sa test ang nakabaton sang food packs gikan sa syudad. Ginaabi-abi ni IATF Visayas Chief Implementer, retired Major General Mel Feliciano kay City Administrator M. Ang pagsunod sa ibang LGU sa Emergency Operations Center o kon EOC sang Bacolod. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Feliciano, importante nga ini ang centralized isa lamang ang control kag ini ang pangunahan lamang sang EOC. Si Isabela Mayor Irene Montillang damlag lang nagbisita sa EOC sang Bacolod kag nag-observe sa emergency response activities upod si Isabela Municipal Health Officer Dr. Rama Espinosa kag iban pa nga department heads ng ilang banwa. Suro kay ang plano ni Montilla nga magtukod man sa EOC pero ini ang magamay lamang. Ginakalipay ni ang pagpaambit sang best practices sang syudad sa iban nga LGUs. Ang EOC sang Bacolod ang na-establishar base sa Executive Order No. 59 ni Mayor Bing Lerdia sa tuyo nga ma-synchronize kag ma-harmonize ang datos kag aktibidad sa tuyo nga ma-contain ang paglaptas sang COVID-19. Liwat nga naka-record sang pinakamadamo nga COVID-19 positive cases ang syudad sang Kabankalan. Sa record sang City Health Office, 47 ang nagpositibo sa isa lamang kadlaw nga resulta matapos ginpatigayon ng swab testing. Bangod sini liwat man nga nanawagan ng lokal nga panguluhan sang syudad sa mga Kabankalanon nga magsunod sa tanan nga mga precautionary measures. Sa karon ang Kabankalan ang may 160 na ka mga active cases, 264 ka confirmed cases, kag 104 ka recovered patients. Isa sa mga lugar nga ginatutukan sa syudad amo ang relocation site sa Barangay 9 nga ginpaidalon sa community lockdown. Kadugang balita lokal, 43 ka mga sugarcane migratory workers sa konsekada ang nag-abot sa Negros Occidental kahapon nagud magtrabaho sa kampo. Sila ang naghalin sa probinsya sa Antique kag natalana nga magtrabaho sa banwa sang Isabela.
Antes tugutan nga makatrabaho sila ang ipaidalom sa stricto nga health protocols bilang precautionary measures kontra COVID-19. Dapat man nga makig-angot ang mga ini sa Provincial Incident Command Team. Sadtong Biyernes, kapin 300 ka masakada halin man sa Antique ang nag-abot sa probinsya agud magtrabaho sa syudad sa Kabankalan. Ginatos ka masakada halin sa Antique ang nagpangayaw sang karga tapas sa Negros Occidental kadungan man sang harvest season. Sa katapusan nga bayan sa atong balita lokal, nakabato na ang Bacolod Schools Division Superintendent Office sa isa ka generator set kag isa ka unit sang duplicator machine gikan sa gobyerno sa siyudad sa Bacolod. Iniandamlag lang gin-turnover ni Councilor Renesito Novero kag Executive Assistant Moises de la Cruz kay Schools Division Superintendent Gladys Amilaine Sales kay iban pang opisyal sang DepEd Bacolod. Base sa impormasyon gikan sa LGU, ang duplicator machine ang nagabalor sang 3 milyones pesos nga makahimo sang 120 ka kopya sa instructional material sa kada minuto, samtang ang generator ang nagabalor sang 884,000 pesos. Ang pondo sa pagbakal sa proyekto ang gikan sa Special Education Fund para suportahan ang pagpatuman sang distance learning. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:22. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktora dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktora dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sa kaluoy sang mahal nga Dios, sa isa kasi maana nga inom ko, nakuha gid ang sakit ka ako nakilid. Perto Juan Bolgalyo, kagliwat ginagreet naton happy birthday si Remia Garcia karon nga adlaw.
October 12. Happy birthday, Rems! Sa kay maninay ko, Bingbing La Chica, good morning man. Suset Lomeda, good morning. Sa kay Charlotte Osborne, sa kay Joanne, dira sa Japan, good morning gid sa imo dira, no? Sa kay Nelny Realista, oy, sa gali, gamonitor gid sa always, no? Suset Alunan, Rosana Barcenilia, Gracia Harata Holvidalia, Grace Loraina. May biyahe na Bacolod to Manila. May mga kuan lang, may mga plane, may aeroplano, pero do kuan la do may schedule lang, no? Hindi ko sa sure gid. Good morning lang Okasan, Okasan. So pod ko nga mati ga live sa kay Junjun kay Tatay Renato Mission. Nathi Sausi, Janice, may agaman, Rayjan Tan Villalon. Ari na siya, ang aton nga Vice President. Vice President. Good morning, guro kay Romo Pasaporte, kag sa Energy Funds Club, John Savilo Sevliano Romo. Kay Rod John Castillo, sa Barangay Patricia, adra sa may Patricia Homes. Michael John Season, Go Lakers man kuno ya. From Chateau Elise, Paranaque. Yes, si Michael John Season niya, Lakers. Gladys Noble, good morning man sa imo dira. Sa Maaw, happy fiesta kuno sa ilang patron saint, Our Lady of the Pilar. Okay. Aso fiesta gles ang Our Lady of the Pilar. Sa kay kuanda kay Tabi. Tabi ni siya actually ang hayo sang banay mo. Actually nga lang gisa ang hayo lang asang tabi, short lang asa sang hayo yagid ya. Balok ako na nung sa iyang hayo agad. Ano? Tabagak. In short, tabi. Yeah, may ba no? Tapos tabagak. Okay na lang gin pa short nga, okay Aksyon na Boy, nga nickname niya. Sang sa basawan mo ang bilog nga nickname. Correct. Damo na Edo ginatabi ka lang. makagulutom. Ginatabi lang na, pero actually tabagak na. Liza Joy Elon Amoroso from JR Torres Subdivision. Hello lang ko no kay Dennis. Kaya sa tanong members sa fans sa Energy Fans Club. Happy birthday, Gemma Borja Herrada. Sige. Richard Diet Pacheco. Tamyaw lang ko sa Ramon Torres National High School, Lamao Central Extension, Batch 94. Alex Montesa. Ang mga yuhom nyo kuno kata angay katamis ang tubo. Okay. Sana Tubo nga lakarluta. Oo. Kailangan na tubo nga lakarluta? Oo, ang daw violet na, di ba? Correct. Perfect. Kaghumok Violet mo na na siya, hindi na siya daw violet lang. Violet siya galit. Kasi hindi ko sure blaw. Kaya nahumok na siya. Oo, humok siya. Pwede na ako kasaka sa mambukal silang Lilito Dayap. Pwede gid kayo makasaka. Saka lang yan. Pwede ka kasulod, guro sa... Pwede ako kasulod. Tagay quarantine facility na to. Yes, oo. Hindi pa sila open for tourists. Tagay ganun mo na sa quarantine facilities ng province. Yes, correct. Sige na, ikaw na. Kaya Dennis, agin greet yaman ang iyang mother. Kay Mother Liza Joy Amoroso. Kay Cherrick, Eric Rojo Asyado, good morning, Aksyon Boy, kay Aksyon Dorel, monitor ko diri sa QC Metro Manila. Thank you, sir. Kaya Sir Alex Tocagina Monteza, Sir Boy, Ma'am Dorel, patamyaw lang sa mga pumuluyo sang magsungay, especially sa pamilya Panye, sa Purok 4, madamo gid niya salamat. You're welcome, sir. Kay Herrick Mirasol, tamyaw yak no si Bingbing Smiley, Joren sang Moonwalk Paranaque. Good morning. Good morning. Good morning. Kag-Aksyon Boy, o sige. Sa aton gali karon nga mga kwan aton nga live coverage will start at 7:30, no? Dugay masugod ng aton sini nga Game 6 sang NBA Finals, no? So, between wala Miami Heat. kita sa mga Balita International Sports, Entertainment, kag Balita Espesyal. Correct. Kaya dugay ma-start ng coverage. Action Boy, by the way, sa mga wala pa bala nakabasa, sang may promo, Action Radio, sa Action Boy mo, ang ginatawag ni nga 4Ps. 4Ps. Or pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Isa ini ka programa gindihon sa Action Radio, Action Boy, para makabulig sa mga estudyante bala or sa mga ginikanan, labi na ning, di ba, online class subong, ibang nga problema sa pagbakal sang ilang gadgets. So Action Radio Bacolod, Action Boy maghahatag sang tablets kaga cellphone. So ang mga kwan siguro isunod na lang ang mga ganito panawag sila, ang mga mechanics. Boss, explain ta na, boss kay do ka okay, why not time mo, ha? Explain kita na nga na idua.
Hindi tani ka balita nasyonal. Sige, ingagaw lang ah. Sige, Ingagaw lang ta sa mga balita nasyonal. Taki magsugod na kita sa aton nga NBA Finals. Game Okay? 6. Sige. Hinayon lang ko nung lawag. Magdang ko si Lebron karon hinayon mo lang lawag. Pwerte ba? Ara na madang na siya mo na. Pang! Gamang ginadayon daw. Gamo ka. Sige, standby sa mga balita nasyonal kag sa aton nga live coverage ang NBA Finals. Mga ka-aksyon na Aga pa sa banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 7:32. Sa mga balita nasyonal, ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ginahimo na 10 sud ang tanan para makakuha sang access sa potensyal nga COVID-19 vaccines apang kinahanglan nga maprubahan ang ginaduso nga 2021 national budget para mapunduhan ang mga kinahanglanon. Suno kay Nograles, ang ginaduso nga 2021 nga national budget ginalakipan sang alokasyon sa pagbakal sang vaccines para sa COVID-19. Dugang pa ni Nograles nga sa tion nga hindi mapasar ang pondo, ang gobyerno mapilitan nga maggastos sang reenacted budget nga wala nagalakip sa anuman nga pondo para sa pagbakal sang vaccine. Ginpahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga ang ginaduso nga pagtugot sa mga distress nga kompanya nga hindi maghatag sang 13th month pay ang makabig nga illegal kag sino man nga magkonsente sila maghimo magresulta lamang sang peligro sa palaabuton. Suno kay Drilon ginasaad sa Presidential Decree number 851 nga wala sang exemption ang paghatag sang 13th month pay, magluwas na lamang sa mga kompanya nga naghahatag sa Christmas bonus. Dugang pa ni Drilon magresulta lamang sa pagduda kag pwede nga i-question ang proposal matapos nga exemption sa pagbayad sa 13th month pay ang ginasaad lamang sa implementing rules and regulations sa kon IRR sang layi apang kun ang layi lang mismo wala nagatugot sa anuman nga exemption. Nagapati naman si Buhay Party List Representative Lito Atienza nga kontra na si Presidente Rodrigo Duterte sa mga ginahimo ni House Speaker Alan Peter Cayetano, rason nga nagpatawag sa special session para i-resume ang plenary deliberations sa ginaduso nga 2021 national budget. Suno kay Atienza, ini matapos ginaligar sabotahe ni Cayetano ang term sharing sa tunga nila ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco kasunod sa temprano nga suspensyon sa sesyon tutob Nobyembre 16. Duwa pa ni Atienza, ginluiban ni Cayetano ang presidente kagin double cross pa ang tanan nga miyembro sang Kamara nga nagpili sa iya bilang speaker sa dumbulan sang Hulyo sa nalig nga tuig base man sa term sharing agreement nga ginpatung-an sang presidente. Gintawag man ni Atienza nga highly irregular matapos nabutang sa lang-alang ang pagpasar sang 2021 budget bill. Nakikita si Marinduque Representative Lord Alan Velasco kay Presidential Daughter and Davao City Mayor Sara Duterte sa piyak sa nagapadag nga issue sa speakership sa Kamara. Makitaan sa litrato ni Velasco nga kaupod sang panyapon si Mayor Sara sa siyudad sa Davao nga natabo Biyernes sang gabi. Suno kay Oriental Mindoro Representative Salvador Lichon, ang alkalde mag-endorso kay Velasco bilang masunod nga speaker sa anuman nga adlaw subong nga semana apang hindi makaapekto sa budget deliberation. Dugang pa ni Lichon himuon ni Mayor Sara ang pag-endorso bilang abyan ni Velasco kadagapati man ini nga dapat sundo ng term sharing agreement nga mismo ang iaamay nga si Presidente Rodrigo Duterte ang nagpatunga. Mag-aumpisa na ang Philippine Statistics Authority sa pagproseso sang 9 milyones ka National Identification Cards antes matapos ang tuig. Ginpahayag sa Philippine Statistics Authority nga karon nga adlaw na mag-aumpisa ang registration sang National ID System sa 32 ka mga probinsya nga may manubo ang kaso sang COVID-19. Sunod sa PSA, ang nationwide registration naman ang patigayunon sa 2021 bilang kabahin sang target nga marehistro ang 92 milyones ka mga Filipino pag-abot sang tuig 2022. Nagwa sa survey nga ginpatigayon sa 14,000 ka mga babae nga nagaedad 15 to 24 anyos sa 31 ka pungsod lakip ang Pilipinas na naka-eksperyensya sa online harassment. Sa survey nga ginpatigayon sa Plan International o PI,
Pito sa napulo ka babae o kung 68% naka-eksperyensya sa online harassment labi na sa social media. Sa press statement sa nga PI, 50% sa pamatanon nga Pinay ang nagpabutyag nga naka-eksperyensya sa online harassment frequently, samtang 33% naman ang nagpahayag nga very frequently. Dugang pa sa 67% sa mga Pinay ang nagpabutyag nga ginharass sa mga tao nga ilang man mga kakilala. Samtang 8 sa napulo o konstante 9% sa mga pamatanon nga babae ang nagpahayag nga sila kag ang iban pa nga babae nga kilala o kung kakilala nila nakabaton sang pamahog sang sexual violence sa social media. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Good morning, Anay. Sa kay Antonieta Yap. Kagliwat, greet ko lang on air, no? Si Remia Garcia, celebrating her birthday today, October 12. Panamyo, especially halin kay Kuana. Migo na ton Roberto Juan Bolgallo, no? Sige. Kag sa iban pa dira guro Action Doors, kay ma-cover na kita dugay-dugay mga ka-action sang Game 6 sang NBA Finals nato, no? Good morning lang sa kay Maria Luz Grijaldo Macunat, no? Sige. Si Ma'am Vanessa, di ga pang-away, no? Ay, hindi mga pang-away, ano? ano lang siya, gina-educate. Gina-educate. Sige, Action Boy. Din ka na to? Why na, nagkakuha lang ko ito kung bisan diin ko yan nagsulod. Ay, bisan diin lang ito kalimo ya, ha? Kay si Sir Alex, naman coach siya. Kagapon, kuno nakadaog siya kuno sa promo ni Counselor Isting kag ni Sir Mark Salanga. So, kapamang coach siguro kung paano yato kwaon. Di ato man nga. Okay. Atong mga trivia questions gali nila. Sige. So, basta may instruction man sila kagapon, dula ko Sige. ka-monitor. Okay na ka na? Sige, kay ma-NBA na kita, no? Ang inyo din nga news team. Aksyon, Dorel, Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,